Isa sa mga nagapanguna nga balaklon sang pumuluyo ang karne. Subong nga tion sang Paskwa, ginalauman ang pagtaas pagid sang pagkonsumo sini. Sa mga pamalatian sa kasapatan nga nagluwa sang damnaglang, paano bala ginapasiguro nga hilway ang karne nga ginabakal sang tao? Ano naman ang ginahimo sang National Meat Inspection Service para maproteheran ang konsumidor batok sa pagpamintaha kag sa mga wala nagasunod sa proseso? Mga kapuso, makaupunta sa mga aga ang Regional Director sa National Meat Inspection Service 6, si Dr. Emmanuel Lemana. Doc, good morning. Good morning sa imo attorney, kag good morning sa aton mga viewers nga sang imong programa. Doc, let's talk about this ang inyong mandate on meat inspection. No, kamusta ang supply sang karne diri sa aton nga riyon? So far, ang supply sang karni diri sa aton rehiyon when it comes to support ining mga baboy, daw wala man sing problema kay so far gani may surplus kita. Sa manok, amuman wala man kita sing problema sa manok kay may surplus man ang aton nga mga production. Sa inyo pag-evaluate, mas nagamahal bala subong ang karne as it is approaching Christmas? Considering that wala man maapektuhan ang aton production diri. But siyempre kay amugid na ang aton nga trend kay mag-abot gani ang Christmas season, damo ang demand. So siyempre nagataas-taas siguro ang base magtaas-taas ang presyo pero that much. We have foot and mouth disease, no? African swine fever. In your sa inyo data, wala bala ka sa mga kaso nga amo sina diri sa aton sa riyon? Wala kita sing foot and mouth disease even sa siguro sa Luzon kag sa diri sa Pilipinas kay na-contain na. Ang aton nga big problem is the nagtuhaw nga ining sakit nga ining African swine fever, but we are very happy to say nga wala kita diri na apektuhan. Very vigilant nga wala sing makasulod nga mga karne nga halin sa affected area. Per observation, kadamo sa mga tuluhaw nga mga nagabaligya lang sa mga mayor nga mga dalan, no? Kay para lapit sa tao, hindi ang merkado. I assume wala niya nag-agi sa inyo inspection process, no? So anong ginaubran niyo sa mga muni nga mga tuluhaw nga mga kiosko selling, no, nga karne sa public man? Nag-suggest ako sa ilang i-monitor niyo sing maayo ina. No, kay amo man lang na sila nahambal nila nga supposedly nga hindi tani pwede. May ara ang city government nga gintukod sang daw parang bantay karne nga mga tao nga to monitor this kind of activities. Doc, gusto ko lang naman istoryahan niya kung nakabakal na sang karne from the merkado, no? Ano ang proper nga storage ni or length of time nga dapat konsumuhon na ni isang konsumidor? Pag-abot ninyo, pagbakal ninyo, immediately ibutang ninyo sa kung i-prepare niyo kag isulod sa refrigerator para ma-frozen. Ang purpose na nga para hindi mag-multiply masyado ang bakterya. Dapat ma-store naton ang karne within 6 hours, 6 to 8 hours. Ma-refrigerate naton. Pag sobra sina, medyo may problema na. Mm-hmm. Pilion ninyo, kaglantawon ninyo ang may ara silang meat inspection certificate. Kung hindi ka mo magbakal sa karne nga ginalibod-libod lang kay barato, hindi naton mabalaan kung di hindi na naghalin. So bakal ka mo sa mga more ka na hambal ko, bakal ka sa legitimate nagabaligya sa karne para maka-assure kita nga ang ginabakal ninyo nakaagi inspection sa ato mga meat inspectors. All right. Thank you very much, Doc. Salamat. Sa tiyon yung ginatag mo sa. Salamat gid, Doc Emmanuel Lemana, RD of the National Meat Inspection Service, Region 6. Thank you, Doc. Madamo man nga salamat, attorney. Mhm.
Mga kapuso, na tandaan ta mga biso ni Doc, importante magbakal sa lehitimo nga mga merkado. Kag ti bisan barato, bisa iban, pero sigurado kita daya nga na inspeksyon sa nakakaigo nga hensya sa gobyerno para wala kita sa problema. Kaya syempre, kung hindi na siya fit for consumption, base ang aton pangunyadi nga makabarato, may epekto sa aton nga ikaayong lawas. Dugang impormasyon kag good vibes sa pagbalik sa GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.